parents. Ginikanan, sabi ng mga tatay, tudloi ninyo ang inyong inyong mga kabataan. Sagudan ninyo, duha ka paagi. Paghatag sa pagkaon, kag pagtudlo sa ila sang mga pulong sa Ginoo. Sino din nagsagod sa mga bulak o mga garden? Pero bisan way ka mo mga bulak sa inyong balay, mahapos nato ni may gidiyan. Kung nagtanong ka sa bulak, kag idaso ko lang kay masitira, dasong biyaan, kag hindi mo na pagtingluan, kag bunyagan, anong matabo sa tanong mo? Tabo? Aray ko toy, kay way maman ginasagot. Okay. Anong natabo sa bata kung way mo man ginasagot? Maayo ng bata. Madako na na siya nga maayo nga way mo man ginudluan, way mo man ginpakaon sa gusto. Ang Diyos nga nagtuga sa aton, nagpahanumdum sa mga ginikanan. Inyong obligasyon, ina. Kung gusto ka po magdami mga kabataan nyo, sagudon nyo, silingkudwa ka paagi. Pagkaon ka ganugani, tunduan ninyo sang Diyos nun nga mga bagay. Agod ngayon ang mga bata, maglalang po nga may pagtaon sa Diyos, kaya ginatuduan man sila. May mga kapulong sa English, may mga in English wala nga pulong nga budlay mo kinubado sa kaya. May dua ka pulong na tawag nga atheist. Pag-pronounce ng tingipan, atheist daw atheist. Atheist. Ano ina ang mga atheist nga mga tao? Amo na mga tao nga wala nakakilala nga may Diyos ang kalibutan. Atheist. Wala po kakilala nga may Diyos. Nga ang amo na nagtabot kayo ay matutulungin sa rin sa gamay pa. Ubos ang Dako tindi. sila Dahil nga nagtumbo. wala Ano na siya? nakakilala nga may Diyos ang kalibutan. Pero ano ang sa Bible? Sa Salmo 14, versikulo 1 nagasiling. Ang buang-buang nagasiling nga wala Diyos. Ano siling sa Diyos sa mga tao nga way nakakilala nga may Diyos? Siling sa Bible, inang nga tao, buang-buang. Ang buang-buang, wala nakakilala nga may Diyos. Atheist ina. May harap magiging ka pulong sa English, ginatawag nga agnostic. Ang agnostic, lain sa atheist. Ang agnostic siya nagasiling, way ko kabalo kung may Diyos bala, kung wala. Ang isa iya nagasiling, 100% wala Diyos. Ang isa iya agnostic nagasiling, abot lang kung may Diyos o kung wala. Way siya kilala, way man siya kabalo nga may Diyos. Liwat ang kabangdanan kay sang gagmay pa sila ano gani wala matudluan sang ila ginikanan nanungod sa pagtawod nga Dios nga amo ang nagtuga sa aton. Ano sa matiyag nyo nagtuhaw lang tadi sa duta nga wala kita gituga sa Dios? Nga may huna-huna nga mo sila. Kung nagkakilala kita nga may Diyos nga nagtuga sa aton ina simpahon nga Diyos. Pero kung wala kita nagkilala nga may Diyos ang kalibutan, tiwai nga masimpa ka man kaway man Diyos. O reminders lang na daw kapag aki ko maghambal, kabalog ka, anak ko isambhala na pisan sila ka oras sa simbahan at tapa pisan diin ko daw, pero ay ko kapangaki. Pahanomdom lang niya. Now, ang masunod naton nga una-unaon amo naman ni. Kung natudloan animo ang imong kabataan, yari naman din kabataan, tanan. Wala ka anong siling sa Bible, Ephesians chapter 4. Siling nila, siling sa Bible, mga kabataan, mga anak, tumana ninyo ang inyong ginikanan. Kumplito na natudlo sa Bible. Halin si ginikanan pagkatos kabataan, mga kabataan, tahuda ninyo ang inyong mga ginikanan. So amoy ning panomdom sa mga kabataan ngayari diri subong.
Siguro kinihambal na ako ng ma-experience na ako sa madamo ng tinuoy. Hindi ta tapusan 2 ka oras siguro magabihan. Pero may duwa lang ko. Example, kabataan walang away na tudloan maayo. May bata nga si Irving nga niya, patay na subong. Si Irving. Daw hindi ko kinsindi siyang iabatasan. Kaya man, tanay pa kami, taga Negros ako, o taga Kawayan, Negros. Isa man lang kami itong kalugar. Si Irving, kung mga kiganis, hasta tatay niya natapungol niya mo. Makasiling gagawin, ano na yung batasan sa tao ni man? Gagasiling pa na siya nga, way gani ko gagkakaglok kay tatay, tapungol ko gani sa tatay, kamo pa, mangita na siya away bala. Hangkato niya inaway mga tao na. Tapungol ko ganis tatay, kamo pa? O ano na nga klase abi karon? Kaya kung nagtuon na nga bata sa Bible nga nagsiling mga kabataan, obey your parents, wala na tani ka panumbang sa iya tatay. Anong natabo? Kaya man nagsiling gidi ang Bible kung ang bata hindi magtawod sa iyang ginikanan, ina nga bata, madulong gid ang palaboton niya sila. Wala ginaising maayo nga palaboton. Dumduman ko pa ang pizza. Pista bla ng pista sa kada banwa sa amon. Nagahidag-hidag si Irving sa auto sa nga pakaisa ka abogado. Ang isa nga ginsumbag niya nga nagdumot, ginulotohan siya patay. Dito lang sa kilid sa auto. Wala na madala sa ospital, pakal ang igo. Nga daan na ginambal sa Bible. Wala siyang paalabuton nga maayo ang bata nga wala nagatuman kag nagkatahod sa iyang ginikanan. So, daw mo na ang mensahe nga malipot nga aton matuwa-tubong sa tanan nga mga kabataan, birthday man ninyo o kung hindi karon nga bulan, dapat ato ni dumdumon ang kumplito nga natudlo sa Bible nanungod sa kinasiling Christian family. Kristohanon nga pamilya. Ang dinikanan may obligasyon sa kabataan. Ang mga kabataan dapat magtahod kag magtuman sa ilang mga ginikanan. Sinikit yun, pagabayon ako ang palihog, pagtindog ang tanan. Kung mahimo, kapte ninyo ang inyong kagalingon mga bata nga gagmay, hindi nila pagkapte na dalagko kay mas mabungag anak sa inyo. Kapte niyo inyong kabataan kay magapangabuyo kita sa sini nga mga bata. Ganito kay mami. Ang gagmay tubusan niyo palihog ko nala. Ang gagmay niyo mga bata, gagmay ginikanan, ngayari din. Okay, maganupo lang kita sa aton mga ulo, magapangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo may kamalaan, salamat gid kay gintipo nimo kami sa sinigaduo. Kag nagakilala kami o Dios, nga ikaw yari diri subong upod sa amon. Kay ikaw mo ang Dios. Nga yara sa tanan nga lugar, nagaupod sa tanan nimo mga katawhan. Kag nakahibalo kung ano ang amon mga ginahimo. Ginoo amay kabalaan nakahibalo kami nga ikaw nagahigog magid sa amon. Kag ginatudloan nimo kami. Sinabi nagid sa mga ginikanan. Ginoo, it is our entire duty nga mga ginikanan sa pagsagod sa amon kaugalingon ng mga bata. Agod na magdalagpo sila kag mapuslan sa amon panimalay kag sa sininga community. Kabay nga ikaw magahatag sa kaalam sa mga ginikanan, kusog, agod nga makakita sila sa trabaho, kinanglanon sa ilang panimalay. Kag sa sininga tiyo, nagapangamuyo man kami o Diyos sa tanan nga mga kabataan, ngayari diri. Labi na gid ini mga gagmay nga kabataan
ka wala pa kaayo si buot sa ilang una-una. Kabay nga ikaw gid ang magatipid sa ilang mga kabuhi, magadihon sa ilang mga kabuhi nga magdalagpo sila, nga mapuslan sila sa ilang mga ginikanan kag kabugos nga panimalay. Nagapangamuyo kami sa siningaw kabataan, kay ikaw gid amo ang magatutoy sa ila sa mataro nga dalan nga ilang pagalaktan agud nga hindi sila maglisa sa ilang pagpangabuhi kag pagkabuhi sa siningadota. Nagakilala kami nga ikaw ang Diyos nga gamhanan nga sarang makatipid sang ilang mga kabuhi, nga sarang makabantay sa ila bisan anong kahimtang sang pagpangabuhi sang ilang ginikanan. Kabay nga magdalagko ni sila, magtahod dira sa imo, magtahod man sa ilang ginikanan kag magatuman sa ila, tungod kay sila nga mga bata gitugyan nimo sa mga kamot sa ilang mga ginikanan agod nga matudloan sila sa gusto Diyos nun nga pamatasan. Kakaron kabay nga ang Diyos nun nga paghidait nga nagalin sa Amay, Anak kag Balaan nga Espiritu, magapadayon gid sa pagpabilin sa atong mga kabuhi karon kag bisan tubtod sa balay katapusan. Ini ang amon pangamuyo sa ngalan ni Kristo nga amon maduluwas.